What's up, mga animal? Are you a lampingasan? Ako gali si Sarge, no? Ilonggo, taga Bacolod City, Negros Occidental. Tubong Iloilo City, Jaro, Iloilo City. So, in today's video, no, maluto ko di gali sang ano, poached chicken. So, isa sa mga paborito ni naton nga kan-on sa mga tropa peeps nga mga Chinoy or mga pure blood nga mga Chinese or mix man na sila Chinese. So, na isa sa mga paborito nila nga kan-on ang poached chicken. So, nag-try man ko di maluto sang poached chicken, no? Ilonggo style. Kay gin-ulog ko man lang ni sa, ano, sa internet ang ingredients kag ang procedure. Gin-revise ko lang gamay para daw may pagka-taste nga Ilonggo. So, tama na sa ka-basic lutoon. So, nag-prepare man lang ko di sang isa ka bilog or buog ya nga manok pala. More or less siguro mga 1 kilo. Kung sila sobra gamay, okay man na. Kung medyo kulang-kulang sa kilo, okay man sa gihapon. As long nga makaigo sa imo nga sartin or kaldero nga ilagaan mo karon. So, ang technique di gali, no, sa poached chicken, nga pagtapos siya, nga daw humok na, ibutang mo sa dyan sa may ice, nga may tubig, para hindi siya madunot kung ihiwaon mo na siya nga para sa plating mo bala. So, nakita niyo man siguro gina kung paano ko siya gin-timpla, no? Tanglad, ang spring onion, kag luya, kag gamay lang nga asin, gamay nga pepper kung gusto niyo. Tapos nag-prepare man ko di sang iya nga sauce. Gin-mince ko lang ni ang garlic kag ang ginger. Kag nagpainit ko sang mantika. Wala ko siya ginprito, pero ginpainit ko lang ang mantika amo pagbutang ko sa aton nga mga dipping sauce. May ari mo ko di gali nga homemade na yang, ano, na chili sauce. Ginbutangan ko lang nga mantika liwat. So, kanami sang manok, may wala siya nadunot tungod nga sang tubi nga may ice. Gin-shock na siya para at least wala nga paghiwa mo. Beautiful pa kaayo tan-awon. Nagtanaw bala maayo na. So, feel mo lang ba do, ara ka sa Chinese restaurant or, no, ara ka sa Hong Kong, no, di ba? So, madamo gid pirmi nga salamat, no, sa mga nagsubaybay sa aton pirmi. Kapin pa kag hindi mga kilala naton, usually mga hindi pa naton kilala kung is ano ang naka-appreciate sa aton video. Pero iba nahuya pa na sila mag-comment-comment. Di ko mahuya ako mag-comment-comment, ah. I-shout out ta kamo. Okay? Auhu! Bahala tinyo dyan.